Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is November 4, 2024, Lunes nga adlaw. Sunod-sunod ang mga pagbugas ang abo sa Bulkan Canlaon at stream-driven o con-phreatic eruption posible suro sa Fivox. May grupo nga nagahinyo nga mapauntat ang palm oil plantation sa Banwas ang Candoni. Mag-asawa nga sakay sa motorsiklo patay sa mabuguan sang van sa Sipalay City. Slight ashfall report sa La Carlota kag La Castellana. Kag sa good vibes, nagabuso nga babae nga ginahingagaw pa ospital nagbata sa sulod sang campus sang Army. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga Marcy ginapaabot nga maga-landfall sa Huwebes nga adlaw. Nagabas kong inisamtang nagapalapit sa duta. As of 4 p.m., yara na sa 785 kilometers east ng Virac, Catanduanes ang bagyo nga Marcy. May kabas kong ini nga 85 kilometers per hour kag pagpangmadlos ka 105 kilometers per hour. Sa forecast sa Pag-asa, malandfall ang bagyo sa Babuyan Islands ukon sa mainland sang Cagayan Isabela area sa Huwebes ang gabi ukon Biyernes ang aga. Ginapaabot man nga amat-amat nga magabaskog ang bagyo samtang nagapalapit sa duta kag posible nga maglabot sa tropical storm category sa buwas kag mangin isa naman ka typhoon buwas sa gabi ukon Miyerkules sang aga. Sa number 9, special non-working holiday sa buwas sa Negros Occidental lakip na sa Bacolod City bangod sang 5 de Nobyembre nga celebration. Nagkalain-lain nga mga programa naka-schedule buwas nga adlaw sa pagdumdum sang pagsaulog sang kadalagan sa mga Negrense kontra sa mga Spanish colonial forces. Sa Bago City, al 5 de Nobyembre celebration, mayara sang parada sa mga kanyon nga nagapakita kung paano nagdaog ang mga Negrosanon sadto. Sa Provincial Capital Park and Lagoon, isa ka programa ang paghahiwato sa pagpamuno ng Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, kaupo ng mga lokal nga opisyales. Pagkakilalahon man ang mga outstanding taxpayers sa individual kag corporate category. Sa Salay City, may nakaschedule man nga programa. Kag sa Talisay City, isa ka MOA signing sa tunga sa mga hires ni General Aniceto Lacson sa National Museum of the Philippines bahin sa restoration sang General Aniceto L. Lacson Ancestral House. Sa number 8, mga kabubukon mga bats, hinali na lamang nga nagdamo sa may barangay 30 sa Bacolod City. Pero natalana mag-usisa kung diin ini sila naghalin. May report si Nico Delfin. Daw ara ka lang sa kagulangan kung imo makita kag mabatian ining mga kabug nga nagapanong sa puno sang lunok. Sino bala magdumdum, ngayari lang sila makitaan sa purok paglaom sa barangay 30 sa Bacolod. Gani pila sa mga residente ang nagakatingala kung din gika ng mga dalagko nga kabug kag nga napili nila nga magtiner sa puno sang lunok ngayara lang sa sulod sang bakante nga compound. Wala kung kagawon-gawon. Kalay sila. Tama na po diri ang pinakadamo. Pinakadamo. O kulab to sila sa Piake sa may Seneco kuno. Oo, Galupad-lupad. Pro may ga naman to grupo. Grupo man. Pro diri ang pinakadamo. Ginpahayag ni Provincial Environment and Natural Resources Officer Joanne Herangaya nga posible na tublag ang ila habitat ukon ang daan nga ilistaran sa mga kabog kabangdaran nga nangita sila sang lugar nga maistaran. Hindi pa mapatod kung mga sahi ini sa mga flying foxes nga sarang makitaan sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa Banwa sa Murcia. Basi ang ilang ginbulabog ang ilang previous nga habitat, ang previous nilang nesting place. So nakakita sila sa daw host tree. Nagapangabay si Herangaya sa mga residente nga kung mahimo, ipaiway ang pagdakop kag pagsakit sa mga kabog. May violation sa galing sa Wildlife Act nga hindi pwede na siyang i-harm, hindi pwede nga i-harm. So may mga penalty siya. Sila sa mga katigulangan kung inang mga migration sa wildlife, so may incoming
disaster o kung pero wala kasi na bisang scientific explanation. Ang Penro ang natalana nga magapadala sang personnel sa Barangay 30 agud nga mausisa kun bala diin gika na mga kabog kag matunan kun nga sa masako nga syudad sila sarang nagapabilin. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 7, masobra sa 60 ka mga firecracker vendors naghingiyo ka makabaligya sa palupok sa reclamation area sang Bacolod. Nagpalabot sang sulat ang officers sa Bacolod Fireworks Retailers Association sa konseho agud maghingiyo sang pahanugot nga liwat makabaligya sang palupok sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area. Ginsiling ni Councilor Syke Marisi, pamuno sang Committee on Fire, Social Defense and Natural Disasters sa konseho nga magatalana pa sila sang scheduled hearing agud mapatpat sa mga vendors ang mga pagsulundan angon sa pagbaligya kag pagmanufacture sa mga palupok kag pyrotechnics. Dugang panisi nga kinahanglan sa mga vendors nga magkuha sang permit sa PNP antes makasugod operate kung matagaan sang approval sa konseho. Nagapanugyan si BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga bisan may liaison officer nga natalana sa firearms, explosives and security agencies and guard supervision o kon FISAG sa BCPO. Kinahanglan nga sa Police Regional Office 6 sa Iloilo iproseso sa mga vendors ang ilang mga permit. Sa number 6, 3 ka mga police station ang ginaduso sa karon nga madugang sa Bacolod City para mapabaskog pagid ang peace and order situation. 3 pa ka mga dugang nga mga police station ang ginaduso ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica nga matukod sa syudad sa Bacolod agud mas mapabaskog ang peace and order. Nalakip sa mga na-identify nga mga areas nga sarang tukuran sang PNP station ang relocation site sa Barangay Vista Alegre, Barangay Banago kag Estefania. Dugang ni Coronica nga magluwas sa personnel, kinahanglan man ang dugang nga mobility kasubong sang patrol cars kag iban pa nga kinahanglanon sang ginaplano nga police station. Kabahin sa mga plano nga istoryahan sa departmental meeting ang pagsaylo sa Police Station 3 sa gina-develop nga township project sa Barangay Mandalagan. Dugang diri ang pag-install sa dugang nga mga CCTV cameras sa mga pampubliko nga lugar kag pag-require sa commercial establishment sa mga CCTV cameras agud mas mababaskog pa ang kampanya sa peace and order. We are more than 1:500. No? And based on what is happening now, ang development ng mga sumunod sa Bacolod, ang pag-expand sa mga areas na sa una hindi man populated, so there is a need to establish additional police station and part of the super city mission, dapat ang police hindi ma-left out sa development. Sa number 5, mag-asawa patay matapos mabungguan sang van sa Sipalay City. PNP nagpaatag nga yara sa estable nga kondisyon ang ilang nga anak. Patay ang mag-asawa nga Jerome Erosido kag ang iyaangkas nga yaman misis nga si Elpidja sa mabungguan sang van sa sitio Kanlayuhan, Purokmani, Barangay Hill, Montilla, Sipalay City, Sabado sang aga. Nagaangkas man sa motorsiklo ang anak sa mag-asawa nga si Ana Rose, 18 anyos. Sunod sa kay Police Captain Jose Michael Nunez, Deputy Chief of Police sa Sipalay PNP, pagkadto motorsiklo sa Barangay Kanturay sa nabungguan ini sa nagasugata nga van nga naglapaw sa iyang lane. Manog overtake ang motor sa tricycle apang wala pa man makalapaw sa tricycle, nabungguan na sang van. Nagtabog sa dalan ang 3 ka mga biktima nga sakay sa motorsiklo kag gindala sa Sipalay District Hospital. Apang sunod sa kay Captain Nunez, napatay ang mag-asawa samtang si Ana Rose gindala sa ospital sa Bacolod kag karon yara na sa estable nga kondisyon. Mayara na sang settlement sa tunga sang magtimbang nga bahin. Sa number 4, Department of Health natala na magdugang sang 50 milyones pesos sa back-check program sang Bacolod City. Humalin sa nagligad nga binulan, naglabot sa 16 million pesos ang ginagamit nga puno sa syudad para sa Bacolod Comprehensive Health Program. Sa bulan lang sa Oktubre, kapin sa 1,200 ka mga pasyente sa mga pribado nga partner hospital sa Bacolod ang nakabenepisyo sa back-check.
Ginpahayag ni Back Chief Coordinator Engineer May Quaicong, antes pa maubos ang gintalan nga pondo sang syudad, nagtigayo na nga na-download ang dugang nga 50 million pesos nga pondo gikan sa Department of Health. Ini ang igatala na hasta sa bulan sang Disyembre. Sa barasun nga tuig, magasaka sa 154 million pesos ang proposed budget sa Back Chief, agud nga madamo pa sa mga pasyente ang makabenepisyo kag mapasanyog pa ang nasuguran nga programa sang Benitez Administration. Hindi siya enough ang funds kaya naka-supplemental na kami and then ubos naman ang supplemental. So limited. Twice na kami nag-supplemental, una 27 millions and then nag-second kami na 15, kulang pa gid-Japon. So si Mayor asked DOH for additional funds. Gingaan, I believe meron nata sa though 50 million tanan. I also had a meeting with all the hospitals last Monday and then discuss na namon sa ila. Sa number 3, may duha karon ka mga grupo nga nagahingyo sang cease and desist order batok sa palm plantation project sa Banwa sang Candoni. Governor Eugenio Jose Lacson nagtala na sang monitoring team para sa environmental compliance sang abunga proyekto. Gipanawagan sang Group of Environment Socialist Incorporated ka Green Alert Network Incorporated pagi sa isa ka sulat ka Environment Management Bureau 6 Director Ramar Neil Pascua sa tuong October 23 ang cease and desist order kasubong revocation sang Integrated Forest Management Agreement kaginhatag sa HAPI o kun Hacienda Asia Plantations Incorporated. Ilagin sa linga ang natungdan nga proponent sang palm oil plantation sa Barangay Gatuslao sa Candoni ang wala naka-apply sang Environmental Compliance Certificate gikan sa EMB. Nakasaad sa EO ni Lacson nga ang DNR ay nag-approve sang Comprehensive Development Management Plan sang HAPI sa idalom sang IFMA para sa oil, agricultural kag agroforestry operations. Subject ini sa regular monitoring sa pagpasiguro sa ilang nga compliance sa environmental laws and regulation. Gituga ang multi-partite monitoring team bangod kinahanglan ang collaborative oversight mechanism. Ini ang nagalakip sa nagkalain-lain nga mga stakeholders kaangay sang government agencies, project proponent, NGOs, local communities, environment experts, kag iban pa. Ipasiguro sini ang transparency, accountability, kag pagpatuman sang environmental safeguards. Sa number 2, manipis nga ashfall ang namonitor sa isa ka barangay sa La Carlota City kag isa man ka barangay sa Banwa sang La Castellana. Sunod sa kay John Diasis, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office ng La Castellana, may report sila nga nabaton nga mayara sang minimal nga ashfall sa Barangay Robles ang November 2 kag 3. Sa report naman sa PDRRMO, may nipis nga ashfall sa Barangay Yubo sa La Carlota kag November 2. Kag sa November 3, sunod sa kay La Carlota City Mayor Rex Halandoon, may jutay nga ashfall sa Barangay Araal. Sunod sa kay Halandoon, nakaibalo na ang mga pumuluyo kung ano ang himuon sa kasubong nga sitwasyon kaangay sa pagtiner sa sulod sang balay kag paggamit sang face mask bilang proteksyon. May pagpanimaho man sa gasupre sa pila ka mga barangay, kaangay sang Yubo kag Araal sa La Carlota kag kabagnaan sa La Castellana. Pero ginsiling ni Diasis nga mayara sang naka-install nga air quality monitoring machines gikan sa DNR sa biyak na bato kag Robles kag sa karon wala man sang warning nga nabaton bahin sa standards sang kalidad sang hangin sa naktungdan nga mga lugar. As usual nga advice, the indoors wear mask kung pwede bisan indoors, no. So amo man na and then be alert, be vigilant, amo man na ang usual naton kabalo naman na sila. May ara na monitoring machine ang DNR butang para sa may biak na bato and then sa may proper Robles iya ka EMB nila nga division, so may air quality monitoring machine na sila and then wala man sila may advisory for ng hazardous nga air. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nangin sunod-sunod ang pagbuga sang abo sa bulkan kanlaon. Sunod sa FIVOX, posible ang steam-driven o phreatic eruption sa bulkan.
Kuni base sa mga advisories ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nangin sunod-sunod ang pagbuga sang abo sa bulkan humalin pa sa November 1. Nangin gray ang puti nga aso nga nagagwa gikan sa baba sa bulkan. Sunod sa kay Marie Andeline Quintia, resident volcanologist ng PHIVOLCS Canlaon Volcano Observatory sa La Carlota City, nangin sunod-sunod ang pagbuga sang dalag ko nga volume sang abo sa bulkan. Sa November 1, naglabot sa 800 meters ang kataason sa ginabuga nga aso sa bulkan nga may upod nga abo. Sunod sa kay Quintia, health hazard ang manipis nga abo. Gani ginaabisuhan ang publiko nga hindi magwa sa puluyan. Apang kung hindi balikawan, magsuksok sang gas mask o kung basa nga tela agot itabon sa ilong kag baba. Kay na sang aga, sang ulihin naman nga nagbuga sang abo ang bulkan. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang bulkan. Bot silingon, may nagapadayon nga aktibidad sa sulod sang bulkan. May posibilidad sang phreatic o kung steam-driven nga eruption ang bulkan. Meaning, sir, nag-upod ini yung ash nga ara sa ato nila sa dalon sa crater din namin, sir, no? Possible, sir, ang mga ara sa mga rocks sa dalon, sir, ging tulod sa pagwasang nato nga continuous digasing kay alin si after seeing eruption, sir, continuous ang ato nga digasing, sir. Kaag sa good vibes, isa ka nagabusong nga iloy ang wala mapunggan ang pagwa sang bata samtang ginahingagaw dala sa ospital. Naghapit sila sa campus ang army kag didto siya nagbata. So sa mga ginikanan, puluyag sang bata nga mangin isa ka soldado, hindi ini nila pagpunggan. Yaring report. Diri na mismo sa basketball court sa sulod ng 79th Infantry Battalion sa Masaligan Command sa Philippine Army sa Barangay Bato sa Sagay City. Tigayon nga nagwa ang baby boy ni Ruchi Arok sang All Souls Day, Nobyembre 2. Nagapadulong sila sang iyang mister pa ospital sakay sa tricycle sang Sabado sang aga kamanugbata na si Ruchi. May nakontrata na kuntani si Ruchi nga salakyan o galing may bulang. Hindi makita ang driver ganit nag-tricycle sila. Samtang nagabiyahe, amat-amat na nga nagwa ang bata. Nagdesisyon sila nga magpangayo na sang tabang sa army. Abis sa salakyan, sir. Mula dito rin mga salakyan. Baviera pa ka mo? Oo, kay puro nagbulo lang na daan. Pero may salakyan ako, yan ang nakuha niya. Storya? Na in case ko na may madala sa ako. Walang hitas eh. Dito kami nagdugay sa salakyan. Nagdire-diretso lang kami. Nakakuha naman ako ng ating base ko minas labi sa batalyon. Ang itong daw na budlay na po ito mo kay pag base ko ni diretso ko ba din sa Sagay. Basta ko na ang hangin. Kaya open ng tricycle mo daan. Kamun to ko kung na lang ko nga base ni San Maynard sa lang Blatani nga kapabulig lang sa babay sang bata. May mga medical workers sa campus ng army pero first time nila nga maka-eksperyensya nga may mabata. Nag-assist ang mga babae nga medical workers para tigayo na gid nga magwa ang bata. So sa Civil Military Operations Officer sa batalyon nga si First Lieutenant Dan Carlos Samosa, ang ilang commander, ang nagamando sa tanan nga himuon para mabuligan ang iloy. We were surprised kasi it was the first time na ganun, may nanganganak. Maraming humihingi ng tulong sa Clolo sa 79 IB, especially dito sa barangay natin, sa Barangay Bato or Sagay, adjacent barangays. Pero that was the first time na nagpapasok kami kasi manganganak na. So yun, yung ating batalyon na commander instructed yung ating medical team to prepare the necessary preparations para matulungan na mag-deliver yung manganganak na taga-barangay Baviera. Naging safe ang delivery ni Ruchi sa iyang baby boy. Ining iya ikalima nga anak, ginhingagaw sulod sa kwarto ang mag-iloy. Pagkatapos, ginkarga sa ambulansya kagin transfer na sa ospital. Para sa army, napanindugan nila nga masaligan kidman sila sa pumuruyo sa lugar. Para sa ila, makabig nga blessing ang pagbunag sang bata sa ilang kampo kag nagapakita sang pagsalig sa ila sang komunidad. Everybody was very happy. Hindi mo mailarawan yung emotion ng tropa. That's why nung umiyak na yung bata, ayun na, sumigaw na yung tropa, mabuhay si Masaligan. Masaligan baby na yung tinawag sa kanya. Sabi ko nga, it's the first time. So there was an overwhelming joy sa puso ng mga sundalo. Imagine, pagod ang mga yan, halos wala pang tulog galing sa nagbabantay, nag-rotation sa Undas, meron tayong ongoing military operation.
So nawala yung pagod nila nung makakinig sila na may umiiyak ng bata doon sa paanan ng court na yan. Bangod nga sa Masaligan Command na bunag ang bata, gintawag sa mga tropa nga Masaligan Baby ang bata. Pangalanan naman siya sa mag-asawa nga Ramji. Kung luyag sa bata nga mga soldado, suportahan nila. Wala pa makasal sa Dairuchi kag Reggie, kung matagaan oportunidad nga makasal sa sulod sang campus ang Army, kung sa diin ginbunag ang bata, hindi sila mangindi. Dako ang pagpasalamat nila sa mga soldado nga nagbaton sa ila sa tion sang emerhensya. Shoutout anay sa kay Christian Rizel, Matrovillas, Gakula, Good Day, Digicast Negros. Si Zip Flower, nagasiling nga watching from Purok, Bulinaw, Barangay 1. Si Mirna Garido Clavel, good evening watching from Payao, Binalbagan. Mayang hapon sa imo, ma'am. Si RH Tata, good afternoon NIR. Si Corazon Vargas, watching from Barangay Inclaro, Binalbagan. Si Ma'am Lourdes Pico, mayang hapon Digicast Negros X. Si Antonio Karampatana, watching from Kabangkalan City. Si Kenny Pumuseno, good evening Ming, watching live from Pahanukoy. Salamat man Sir Ken. Kag si Marvy Kiamco Villegas, keep safe mga kabanwa sa lakas Teliana. Si Josefina Alipato Yamashita, Digicast Negros watching live from Japan. Kagamuyan itong top 10 stories of the day. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo kag mayong hapon.